Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Martes kita, Pebrero 4, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masukin amo na matagpalmati sa kaanginan, hindi lamang sa on-air, kundi sa mga nagaupod man, pagi sa online. Welcome na. Diri sa aton na pagpangalagad, tub-tub kita, tak na alas 9:15, karon nga aga. Aksyon Hotline! Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Delmar Madera. Backup ta karon nga aga sa Aksyon Eden Abuso kag Aksyon Elry Dotilios. Ako naman, Aksyon Art Hupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ari check karon kay damo sa mga kalipay unahon ato ng good news ha, kay may ara karon sang mayong balita matapos nga may ara sang ginapatuman ang big time rollback sa presyo sa mga petroleum products karon nga daw ang iba nag-una na gani nagligad pa nga weekend. Aksyon Hotline! Sa headline number 2, probinsya sa Negros Occidental nagpapanaog sang ban sa mga produkto nga kasapatan nagalin sa Davao Region. Aksyon Hotline! Hindi lang ini nagalakip sa mga karne sang baboy buhi nga maginabakal ang nga magkasapatan dito sa Davao Region, kundi nagalakip man sa pilag ka mga produkto nga mahimo kontaminado o kung may ara sang African swine fever. Aksyon Hotline! Nano pagid ang mga balita nga aton tutukan na karon yang aga kapinto nga sa milyon ka pesos nga balor sang sabon na recover na naman sa panibagong nga operasyon sang mga otoridad, especially sa PDEA, diri sa may siyudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! Ang balita update sa sining ginakabalakan nga epekto sang
novel coronavirus. Bangod nga tinagtaas ang numero sa mga nagkalamatay sa pungsod China. Ang latest karon naging pagwa nga record naglabot na sa 425 kama persona ang mga nagkalamatay bangod sa among nga kagaw sa among iyang virus. Tisiling sang Malacanang paagi kay Presidente Rodrigo Duterte, hindi kita mag-hysterical. Kalma lang. Hindi pa na kinanglanon subong. Kagang ginahimo, nga daw ginabasol ta mga insik. No. Hindi na namin nga gesture. Hindi na dapat naton ina paghimuon. Action Hotline. Galing kay naglabot sa puntong ang mga pumuluyo sa Pilipinas na balaka man o kon at tinagbatya gini sang kadlok bangod sining report after nga ang Malacanang. If you remember, dugay naman nga balita ay pero subong nagyagani nagwang aton sini Presidente sang pungsod Pilipinas. Action Hotline. Kag may pila makita karon ka clarification, although nga ti ang Bacolod, ang Negros Occidental may report man kahapon, no less than the governor, ang isa man sa mga naghambal gani parte sa sining pag monitor, no? Sang pila ka mga individual nga ari di sa Bacolod bangod sa mga symptoms nga nakitaan sa ila nga pwede, no, nga mangin coronavirus. Na i-check na lang ang latest update sina karon. Kung bala na reconcile na sang probinsya sa Negros Occidental ang ila record kag upod sa City Health Office diri sa aton sa siyudad sang Bacolod. Action Hotline. Amoy na so parang pila ka madalag ko matalakayan ta karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline. Oy, pwede ka mo magapadala sa inyong mga mensahe paagi sa aton sining chat room. May available dira. Kung nagamonitor ka mo via Facebook Live, ipadala lang inyo sining mga opinion ang inyo sa mga reaksyon kag komentaryo dira sa aton sining chat room. May available man kung ara ka mo nagamonitor via YouTube. Action Hotline. Pero kung wala ikaw sang internet connection, wala ka sang Facebook account, pwede gihapon makapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad pagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Diri kita unahon naton ini kay gusto ta mag-clarify ang report gid kag ti gusto naton ining information nga insakto bla coming from the authorities, coming from directly, no, coming from individual nga silaya ang otorisado sa paghatag sang information regarding sa sining report parte sa ining mga individual nga sa karon aring indala sa regional hospital. Now, i-check ta si Vice Mayor Elcid Familiaran kay si Dr. Grace Tan kung taning aton hibaloon kung ano gid exactly ang datos or information nga nagkuha nila regarding sining allegedly may foreigner na ang report wa ka persona nga gindala sa hospital. Actually until kagabi libog ang ulo naton bangod ka why gid sang kuan pa mo maghatag gid sang nagakaigo nga information kay bisan kita kahapon damo ang nagapinanawag nagapamangkot kon ano exactly ang kamaturan sa sining balita. Tikabalo ka naman when you talk about coronavirus. When you talk about the virus, kag ang epekto, kag may harap mga sa mga nagkalamatay, siyempre, sino ba abi nga tao yung hindi kulbaan sila sa tutuod lang? Sino abi yung persona nga hindi kabi malingkang siya nga balita man, no? Ti mayuning at least kung mo maging tukod naman nga mga task force diri sa city government o Bacolod may man, no? Ang sa probinsya well coordinated man ini
pagi sa Provincial Health Office. So nga aton malang nga namin ni konsilaya nga maautorisado nga mga persona ang magambali kang matag information para sa public nga ginakinanglan sa publiko subong ang insakto kag komprensibo. Ano ba lang gid exactly ang report sinidi? No? Kay karon magbalita naman kita dason magsalang ngisag sa record sa mga authorities naton tiangwa panic no? Malibog na naman ang ulo sang publiko. Action Hotline. Tandaan ta gina kaya mo nang pila ka mga importante nga mga bagay nga aton istoryahan karon nga diri sa inyo pala tuntunan Action Hotline plus nga ti adamo ang interesado damo ang nagapamangkot so nila tinano ini no kay ang cases actually sang coronavirus ang latest subong yan nag-exceed na siya o kung nagtaas na ni siya mo ang kadamuon sang mga tawo nga ti ginatutukan ang cases nagtaas na mga 20,400 nationwide no sa China ang mga balita subong nga puwerte kadako na ang na-record nga kaso nga kung nantawon mo ang infected o kung ang mga naapektuhan sobra pa sa epekto sang SARS. Action Hotline. Hindi kayo modukan sila. Anyway, ang retaliation kag aton talakayan karon nga aga. Inabataran mabatihan sa pagpanumbalik sa inyo pala tuntunan. Action Hotline 2006. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Gid agud nga matadlong ma-reconcile tato ang mga report kahapon parte sa mga ginamonitor no nga mga individual diri sa aton sa Negros and Bacolod. Action Hotline. Pero joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is no less than the Provincial Health Officer. We have Dr. Ernel Tumimbang on the line. Online sa hotline. Online sa hotline. Doc, good morning. How are you? Yes, good morning. Good morning sa listeners. Good morning. Salamat gid sa time, no? Doc, okay lang man ang signal. Bation man lang ko simo. Bation man na. Bation man, klaro man ata. Sige, salamat gid. Nagtawag gid ko sa imo kay damo bala ang gusto gid nga makahibalo kag gusto bala Doc nga maka liwat sang advisory gikan sa imo office dira. Regarding sining update sa coronavirus, Doc, ano ang latest advisory from your office? Well, sa office ng advisory, negative din kagyapo na so now, no? Ang Negros Occidental, that means why kaso sang COVID, sang coronavirus, in short, and COVID na siyang natawag sa Department of Health. Okay. White reason for concern, kag why man the reasons for panic or alarm. Yes, yes. As of now, siguro ang gina-enforce naman yapon kag gina-endorse ang personal hygiene, like for example ang hand washing, no? Dason ang cuffing manners ta dapat i-practiceon sa gitna nga we cuff with any tissue or handkerchief na matabon sa atong bibig ug ilong. Then ang aton man for naglakad ta madala ka sang anong mga alcohol lang 70%. Okay. Personal protection kay usually ang transmission sa aton nga virus is through droplet infection kan nakaptan ta, no? So that means nga even nga nakamasta kung ang atong kamot is mahigko kag nakakapot sang those infected nga mga materials, kag may tendency nga makaptan tang kamot ta kag ang atong ilong or anybody or any parts of the body nga pwede siya magsulod, so definitely ma-infect man tagyapon. There's no alarm nga kinahanglan mo bakal tamas. Okay. Right, negative to sa COVID. So there's no reason na magbakal ta subong. And we're trying sa Provincial Health Office to really keep the Negros Occidental and COVID-free. Yes. Of course, with the help sang atong first and foremost ang atong media friends, no? Yes, Doc. Because sila niga hatag sa information, no?
sa information sa PHO, sa City Health Office, sa Regional Health Office, sa DOH. So muna siya, then don't rely sa mga fake news kaping tagid ang gina-share, no? Na unverified nga mga sa social media. Kay this will create more panic, no? So kung may makita ka mo, let it pass, don't share kung hindi trusted na site, no? Correct. It's better nga hindi ta mag-create sang alarm sa general public. So you can still go on whatever daily routine brand nyo. Ito subong yung season gid man sang flu, no? But that is not in COVID. That is a simple flu. No, because of the weather, no? Kaya amugin man ni sipon gaubog. That's it. But just the same, kung gaubog sipon ka, bisan way ka in COVID, para nga hindi ka man maka-infect others, you better cover your nose or mouth kung mag-cough ka. Stay at home kung ihinanat ka. But that is not in COVID again. Yeah. And subong Dok, why pa man niya sang gintukod nga task force ang province nga daw para sa city bala nga interagency na sila nga nagtipon? Well, ang province subong ang may hara na kasi na existing pa before pa. Okay. May hara na. I-reactivate na ni Gob. Hara na lang atong provincial infectious disease control council. Okay. Hara na siya. It's a matter of calling them, then again, reminding their responsibility and focus on the current challenges and threats in COVID. So, ubrahon na namon subong sa Antanel. May amo nang madali man ko kay makoto kay we will start exactly at 9. I see. Para nga matapos namon, then we can execute any executive order for that matter. Para ma-support yung ma-strengthen kag ma-streamline ang mga responsibilities ng council members. Okay. At the same time, no, basi karon ma-confirm man kag makuha mo sang data or information regarding sa tong ginpalayag man mismo kahapon ni Gov and diri sa city, to lang silang nila individual nga ari diri sa Corazon Locsin gina monitor so that may inform tam public parang mangin official Doc ang aton sining information matag sila. Well, I think responsibility gina no. Para nga hindi ta makakuha sang unverified na news. Ma-release gid ang city, area nila. Then ang province will support whatever ang declaration sa results sang Corazon Locsin. The best nga dapat makahatag sila sang result later on if we can ang Corazon Locsin kay it's better nga mahalin sila kay rather than kung sa iban bala pa nga kay you know why sila gid ang gakapot sang patients mo. Correct. Coming from them yati na verified and nga data. So let's wait kung anong ilang result, then let's give them a chance to really tell the public kung anong status. Yes, actually ti amo na why pagin man yan no sang information nga nasulod sa office mo coming from regional hospital. Wait pa. I think definitely they will send it likewise to the regional hospital. Sige. Para nga ma-verified man kag ma-transport man sa Department of Health. No? Okay. Mo ng mother agency ta DOH. Sige. On that note, Dr. Ernel Tumimbang, Doc, salamat gi sa time and good morning sa imo. Good morning and thank you for the time also. Action Hotline! Si Dr. Ernel Tumimbang, aton Provincial Health Officer diri syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Nawgin-check ta sa iya kay gusto naton kuntani nga makuhaan siya sang update parte no sa sining tikapon may mga na-mention sa balita gani nga may ginaobserbahan isa ka foreigner amon ang report nga nagwa may siling nga Pinay, may Pinoy hindi inabala way pagid sang concrete subong nga information regarding sini. Amo na nga ginambal ko sa public, please bear with us. Kulatan yung palihog ang official statement kay we are trying to contact directly man sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ano exactly ang ilang monitoring kang ano ang information gani nga pwede naton mahatag sa public nga hindi kita maka-create sang alarma. Action Hotline! Siling paganay ni Dr. Ernel Tumimbang, diri sa aton sa Negros, wais ang dapat kabalakan ng publiko, maghalong lang sa gihapon ang aton hygiene, ang katinlo,
Amo na ang dapat naton unahon. Tigaling bangon sa advance ang technology and because of the social media, dasig galap tama information. Amo na, please, kung unverified kag hindi man lang official government agency or hindi man lang official person in authority ang nagahatag sang mga information, ang nagapalapta sang balita, hindi gid dali-dali nga magpati. Action Hotline. Kay pwede lang na iya, magkatuga or ina pwede nga halinan tunaan sa ginatawag naton pagkaalarma kag pagkahadlok sang publiko. Action Hotline. Di kabay pa sining auto may ara na kay tiyang Bacolod City may kaugalingon man gintukod nga task force nga headed by Vice Mayor Elcid Familiaran. I do not know kung ano ang latest man kay may mga meetings man sila kahapon nga ginpatigayon ang ambal man ni Dr. Ernel Tumimbang. Hindi pa kinahanglanon sa karon nga magbakal kita, magamit kita sang face mask kay wala pa man asang na-record diri nga nangin positive sa Negros Occidental. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Noon ay love na love kita. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. In Standard Time, alas 8:43 na. Oy, good morning gali kay Sir Robert Harland, amuman kay Congressman Carlos Isagani Zarate, harapan si Attorney Dan Pondivilla, Sir Roger Montalvo, monitor man na, maninoy morning da, si Percival Villamor, si Madam Andrea Amanda Jaime, Kapitan Juan Soniel Malayang, Alvin Velasco Cuenca. Sir Alvin, kumusta ng kawayanda? Action Hotline. Gary Lake Manzanida Liza, Marcy Rombines, Bowie Julingo, Paring Radix Lambot sa Kanduni, PNP, Babylin Switch, Maymar Caberte, Salvador Escalante Jr., morning, Mayor, morning dra, Vesper Rialido, Josipa Lanaria, Girly Basister, Kirby Federes, Josipa Lanaria, Ana Marie Palermo, Councilora. Morning, Councilor Attorney Ana Marie Palermo. Thank you for listening. Action Hotline. Dugangan ko lang ni karon dugay ari okay. Siling ko ari man balitaan imo halin sa virus, coronavirus update. Ako nangin mahinalungon ko subong magpagwa information and very limited and we are very dependent kung ano ang ginahatag sa mga authorities ng gintuginan sa gobyerno. For the reason, hindi kita gusto nga mag-create pagid sang chaos or panic sa public. Man maghambal kita di pagtikab sang bata nga may amuning nga obserbahan.
may amoni nga mag-cases na subong ang tawo pamatyagan kung ginakibang dayon mo ti normal ina siya kiti virus ini, no? Kagaw ni nga magkatapik si mo nga mapatay kay imo kun hinalian. Action Hotline. Ari pagid ang balita. Kundi nga tondriya sa provincial government ang gintukod nga task force ASF, sige man lang niya mo ang operation nila. Tibaw may bago naman, may advisory pa subong sa province, may advisory pa subong sa province nga ginpagawa sila. Nga mismo may ara na subong kuan monitoring sa province siya paagi kay Dr. Rinanti Dicena. Sige na ya. Online sa hotline. Online sa hotline. Ti may ban sang pagpasulod sa product nga nagalin dito sa Davao Region. Hariyo siya karon tabla sa aton sininga Kasimanwa from Kawayan with love, Dr. Rinanti Dicena. Doc, morning. Yes, Action Art. Good morning sa aton mga tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid siling ko. Hindi kita kapangilam. O sini may nagatawag sa akon nga pamangkot parte coronavirus dugay ang mga Kasimanwa tas Kawayan to sige man panawag niya. Ano naman nga may mga baboy naman gina dumilian o limitahan naman kag gina ban gina pagpasulod sa mga products from Davao Region. Tell us anong latest ni Doc? Well, ang report sang DA kag sang provincial vet sang Davao Occidental inigali nga kaso dugay na ni, no? Okay. Ang naigo ang banwa sang Don Marcelino kag ang tupad niya sa capital town of the province ang Malita. Okay. But sa subong nga information naglapta siya sa isa ka banwa pagid. So, as of now, ang ilang mortality, 3,000, while ang total population sang Davao Occidental is 100,000. Okay. So, almost anong kapilo ang ato niya population sang baboy compared sa ila. So, may ara silang ginobra nga pag implement sang 1710. So, 1 kilometer radius sang positive case, ubuson tanan na siya kaling and baydan sang gobyerno kag ilubong. Okay. So, amo nang status subong sa ground zero, no? Ang sa Davao Occidental. Okay. Pero, sunod, remote ni sa nga banwa eh. Layo ni siya, no? Layo na sa so gina-investigate pagid sang local government kag sang DA kung paano nakasulod. Okay. Pero ang suspect kay lapit ni siya sa Indonesia. May outbreak man Indonesia. So ang aton nga possible source ang mga contaminated nga karne or dilata nga gasulod sa ila. Aha. I see. So, isa man na, no, nga posibilidad. Pero diri sa aton sa Negros, daway naman tayo guro nga kuha kita mga products o mga, halimbawa, mga karne, buhi nga sapat dito sa Davao, sir? Yes, amo nang aton nga advantage kay surplus ang Negros. Wala kita gapasulod. Pero ginaagyan kita sa roll on roll off nga pagpadala sa Luzon. Okay. Paagi sa Dapitan. Ang Mindanao nga road, no? Dapitan, then Dumaguete. Okay. Kabangkalan, then Bredco, Pasaka sa Luzon. Amo nang ginagyan kita. Ginagyan. So, bali ina subong, so intact kita gyapon, sige ni monitoring ta kag ano naman paano ta ni i-regulate ang mga kwan hindi na gini sila pagpalabayon niya. Well, ang aton nga ginubra kahapon, gin-isuan ni Governor sa memorandum ang mga mayor base sa aton ordinance. Okay. Kaya ang responsibility sa aton opisina is to gather, no, sa Section 7 updates sa other provinces and national agencies nga ang mga recommend kami sa mga measures for implementation. Okay. So nagpaobra kita sa isa ka memorandum sa mayor kag sa task force
nga i-stringent ang inspection, mandatory nga pag-disinfect sa mga transport carriers diri sa aton sa mga seaports. Yes, Amo Doc. na. I see. So, at least ang publiko ma-aware, ano, kag makabuling man sa sining kampanya naton. Ang lain pagigay sa China, to may ara naman bird flu, to nga ining H1N1, bala siling ko gani, sa ibang mga porsyon sang Pilipinas, kinamonitor naman ang mga migratory birds, siling ko duway na ni untat, siling ko yung pagtuhaw sa mga kaso dito sa China, how? Amo na ang kabuhi sa kalibutan, may mga zoonotic diseases, gahalin sa birds to birds, then birds to human, human to human, animals to animals, animals to human, human to human. Amo ning coronavirus, amo ning H1N1, swine flu, ining sa H5N1 sa birds. So, amo na ang kalibutan, no? Because of the kadamo tao, damo gina kapagkaon. So, ang biosecurity gapon ang aton talupang doon, no? Okay. So, kita sa Negros, ang aton ginaproteksyonan ang gasulod. So, ang aton airport, may adequate kita nga facilities. Ang tanan nga nagapanaog sa arrival, may room kita dira. Kung dapat i-declare gid nila ang mga items nga bawal. Kaya kung nag-travel ka, dapat sa destination mo, lantaw mo anong mga lahi, no? Sa aton bawal yung magdala sa pork and pork products. Sa H5N1 na, sa avian flu, dapat wala siyang mga manok. Okay. Sa mga products. Halin sa affected area. So for now, ang Davao City nga flight, ginabantay mo na mo na. Kag ang diri sa Cagayan de Oro, kay may barko man nga naga-dungka sa Bredco. Kag ang mga tao nga nagadala sang mga items. Okay. So kalabanan ang nangkuan inang hatag bala pasalubong sa pamilya. Kamo nang kalabanan nga ginadakop namon di sa airport. Kag diri sa Bredco kag sa aton nga mga entries. Kay ti, siyempre, kung amo na karon ang the best nga product to, galing kon contaminated, ginakabalakan naton, nga basi kung dry nagsulod, halimbawa sa sining ginamonitor ninyo karon nga ASF, kundi delikado, amo na nga, mas mayo tuod kung ikaw nag-travel sa isa ka lugar, familiar ka, no? Kag sa mga issues nga katulad sini, hindi na lang, likawan na lang ang pagbakal para hindi man maalang-alang dahil mahala kay mo ka kulo kag magbitbit siya pag-abot sa point of destination mo, hindi mo lang madala pa uli. Amo man Action Art ang advantage sa Negros kay na seal off na naton ni siya as early as last year. Okay. So subong ang tanan nga mga commercial establishment wala na nag-offer sa mga pork products nga halin sa Luzon, subong halin naman sa Davao. So kahapon iswa na kami sa provincial vets ang Siquijor and Cebu. Okay. So ang Cebu ginban man nila ang sa Davao region. So may posibilidad nga ang kakulangan sa baboy sa Cebu mapunan sa Negros. So advantage ni siya sa aton mga racers. Okay. Dapat padamuon pagit baboy ta kay dako ang market diri sa Cebu, sa Manila, mga affected area, no? Okay. Tubong gani ang aton nga mga buyers from Aklan, from Panay, damo na diri. Ang advantage hambal ni Governor Lacson nga dapat padamuon tagid kay kita ang producer. Kaya konsumidor nga baligyan ta. Okay. Muna ang aton subong nga target. Okay. Nga ipasakaon pagid naton ang aton nga production. Aha. Sige. On that update and on that note, Dr. Rinaldi Dicina, sir, salamat sa time gin-share mo karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Good morning. Thank you. Action Hotline. Ang Provincial Health Officer, ang Provincial Veterinary Officer sa Negros Occidental, Dr. Rinaldi Dicina, no kay nasugpon kay ina si Dr. Ernel Tumimbang ang first part naton. Now,
ka-observe ka mo, no? Grabe subong niya. Doon nagsentro kitalin sa balatian sa tawo, balatian sa sapat, nga inimpuna na yung resulta, tawo, gasalang isag, no? Kung kaisa, kung hindi ka kabalo magandol, sini kundi insakto ka lang nagpanik, kaling sa mga hand-to-mouth combat ng mga individual, bisan ginatrang kaso, bisan ano pang ginapamatya, gani ka trabaho, gasulay, gani na sa init, ya parang may ara lang kaunon. Di dapat sining, ang akong gani advice mo ni. Sa mga informasyon katulad sini, please, pamati ka mo sang mga ginahatag official statement sa mga government agencies. Amo nang the best thing mo unta. Hindi gid magpati dali-dali sa mga ginashare lang sang kilala naton. Nga way maganin na ibaluan ko din nga sino ang nangin source nila sina nga information because may ara gani kita government agency nga gintukod kay sila ni ang naka-intindi kag silang may papel kung paano ina maghandol ka maghatag sa aton sang information. Pero kung nangin isa kita ka nangin tool o kita iyang nagbulig agon magpalapta sang hindi hustong informasyon. Ti malipay kabla sina nga nagsalasalay ang imo tupad balay, ang imo kasi Mario, ang imo kasi Manua bangod sang sala man nga informasyon na gin-share mo. Te pero sa sining nga bagay, hindi dapat man pagbaliwalaon sa gobyerno. No? Hindi dapat man pagbaliwalaon sa gobyerno ang ila katungdanan nga dapat sa makatulad sining nga mga insidente. May ara balasang madasing nga pag-akto ang aton national government, especially nga tiara sa ila nagasalig ang tao. Yan mo, kagabi sa press con o sa press conference giniwat sa presidente, may mga joke pa yung presidente, tatigaling nga muna sa iya. Lango-lango ko lang na. Action Hotline! Ito mga nagkalahon sa mga sapat, China, ito, ay ito, nagprepara itong iba, ay ito ka nagkalamatay, pero tiyan mo na gani, huwag gani siya nagkalamatay, pero hindi na niya joke, may kakapatay mo. Di ba? Butang tapaway siya napatay sa Pilipinas. Isa, no, ang napatay sa Pilipinas. Tigaling kabuhi na, butang tapa, hindi siya Pinoy. Butang tapa, hindi siya taga diri sa aton galing ti kabuhi nga istoryahan tadi. Mambal ta karon ako sa kabilog na mga panikig ka mo. Hindi dapat magpanik kani pero kung member to be karon iloy mo bata mo to be karon asawa mo tong napatay nga nalatnan sa coronavirus ti okay lang ya. Action Hotline! I mean dapat mangin sensitive man ang government no? Kabuhi nga istoryahan tadi mo. May panaguro ko nag-advise gobyerno sige lang halong lang kita. O, hindi ka mo magkabalaka, ang gobyerno ta is still on top of the situation. Ginahimo na mo ng tanan, agod masulbar ini. Kalma lang palihog. Doon mo lang nablang approach namin pa na, di kay, ako, sa una, suportado ko ng mga program sa presidente. Galing sa uli, blasling ko, naobserbahan ko siya, ano niya karon niya, sa mga sitwasyon katulad sini, hindi na tani pag-intrahan sa mga laog-lahog ka pa imo yung may nagkalamatay na. Action Hotline! Tila laog-lahogan ta pa ni aton yung mga tao. Ako ginabusaran sa mga pila ka mga bintahuso nga negosyante. Bayaran na yan nagabaligya face mask subong. Nga si una baklon mo pwede yung bakal 5 pesos. Tag 20. Grabe ha. Tiding kakita sina. Nga bangod ng iba ng purpose. Mila siya palaptahon ta ng balita. Blang amo niyo. Okay. Pag baklanay. Lain yang intention, lain yang interest nila, business interest, sa kaugalingon nila yung nga maka-income sila, pero hindi mayo nga pamaagi Teka ron, gobyerno ta, magambal ang presidente na, mambal niyan diya, joke lang na. Pero, Mr. President, sir, maluoy ka man, nung tao nagasala-sala na iya. Kaya may ara gidya sa mga individual, nga kay balo sila iya mangita pa maagi agud nga maka-inkaman mo tikon si Action Eden pa only in the Philippines. Action Hotline! Hindi na dapat magamuna, no? Mas mayo pa na gani dali lang. I am the Secretary of the Department of Health. Pabati mga Pilipino, no why pa sung dapat ikabalaka kita. Ginamonitor na amuning ginahimo sa mga plano sa gobyerno. Please, kalma mga Pilipino.
hindi pa kinanglanon naton magalakapanik magbakal sang mga face mask. Hindi pa kinanglanon subong nga kinanglan gid nga magsupot kita dira sang kunano nga himuon naton nga defenses lawas ta. Kay way pa man sa mga provinces ang cases. Pero tiyan mo na makuan mo bla? Mapunggan mo ng tao nga nagakabat na balaka nga basi kon mabiktima sila sa uli kag mapatay sila bangon sang kagaw. Na ti dapat sa mga government agencies, please, mas mayo ganina mo. Ako ga, saludo ko sa Bacolod, nag-create sa task force, at least, may arayas ang interagency nga meetings, lao na nung imuon ta to address yun eh. O, dason, mas-designate na isa ka spokesperson, ikaw lang to hambal officially, oh. Kaya para nga pagbalos ang pumuluyo, pagbati nila, maghambal ang tao niya ti official statement na iya. Amo na yung dapat na pamatian. O, ting iba niya nagahimo balita, ginapagwa ini for their own interest, kapin pagid sa gusto ya magnegosyo. Wow, maluoy man kamo. Basi balang karma, ang gaba sa uli, magbalik sa lawas nyo. Kasalanan ng tao sa pangita sang may mga kwan gani subong, may mga transaksyon online. Kamahali ay ado, mabakal ka sang N95 nga mask. Mahal. Tigaling kung ginakulbahan ka karon tuod dyan, di kayo mo yung magbakal sina. O, kung may makita ka ba sa Facebook, kung may napatay naman siya mo, nga, why mo man ma-verify kung tuod kung hindi, why mo ganin may balaan kung ang source na nga information. Man ang Facebook, isa ini sa pinakamadasig nga pwede mag-create sang chaos sa public, no? Sang salangisag sa publiko. So nga, Mondre, sa Action Radio, that is why, may nalungon kita kung pwede palang in every statement sa makatulad sining nga magkaso, virus o coronavirus, ASF, kag anong pagid, nga may mga expert nga dapat magambal, tugyan tanang hulaton tanang sila. Nga mo maghatag yasang official statement. Kaga mo nang patihan tay, kay sila ya mo ang nagaintindi. Why magita background di sa mga kung paano ni partis virus ni, tapos nulo explicar ka nga dumalam ko pas doktor, to kundi naglain pa karon. Di ba? Naglain pa karon eh. Naglibog karon ng ulos ng taong pati si mo niya nanon siya man, doktor. Morning lang kay Marelos Grijaldo Macunat, Action Art ka monitor ko di. Remar Hicano Haliazgo. Good morning. Monitor lang kami di sa Banwa sa Castilian. Ano no itahones? Morning man. Monitor siya kuno. Si Manang Jean Pabilio, siling niya diri sa Manila, alos mga Pinoy, pag makakita singkit mata, layo ang likaw. Hindi man naguro mo na. May araman niya nga may mga Chinoy man, nga dugay naman nag-star, nga tiway man na sila, hindi sila infected, karon nga malikaw kay imo iya. Ginawa tayo ng imbitar ng mga iba ng pungsod, nga magkanto di sa aton, kay dako mabulig sa tourism industry ta. Jose Gerson Lapinig Honyo, siling niya, monitor lang ko di subong sa imo program. Tamiyo lang piloto kapulang laso on board, Hino delivery van, galambiyong pabalik sa Bacolod, dalin sa San Carlos. Via Salvador kuno. Thank you, good. Lipong kay paring Chopoy Magbanwa. Kumusta na paring Jerry Chopoy Magbanwa? Sa area sang China's Macau. No, kumusta ka mo daw? Hotline. Araman si Bia Jonathan Maymar Fernandez Estrella, no? Morning man kay Digong. Hindi niya si President Digong, taga Singkang niyo kay John Mercurio, bata niya. Kay paring John Mercurio, bugoy kagid bala pare mo. Nya si Digong monitor si mo dia, pero bata ini nga giningalanan niya lang si Digong. Kay Joven Vic Itabag, thank you for supporting us. No? Salamat sa pagmonitor karon nga aga. Kay Sir Arnel Deles o Simong Cal Torilla, good morning, thank you. Kay Madam Daisy Binyo Mingan, GVL Lontayaw, paring Martin Gonzales, kumusta ka na pare? Erma Arumin Pamplona, Nelda Siguanse, haraman si Alexander Munoz, sir, kumusta na? Paring Gerson Ruiz, Maymar Fernandez Estrella, o nabasa ko na. Hanilin Himina, Josipa Lanaria, thank you for
listening. Salamat gid sa inyo pagsakdag. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may Hotline. Ayos ari ang iban pagin nga naging agaw padalas ang ila mga mensahe. Hoy nga gawon ko lang ni, oy nunoy maggubat noy. Kumusta ka na nagakalipat? Naku sang itsura mo dugay bla mo. Oh. Ano ganay itsura mo noy? Dugay na nga way ka nakapakita eh. Action Hotline. Ayos sa kay suon abing dira no itabag asa go salamat kit sa pagmonitor. Kay Aksyon Jan Sapio sa Aksyon Radio Iloilo kag Rix Ramos Jr. Thank you gid sa inyo sining pagmonitor. Pakarunan ko ng guro niya no kay may operation ang PDEA diri sa Bacolod niligan nga adlaw naman ti successfully may ara naman sang
natikma. Action Hotline. Yan mo, tuwag kamo kadudlaan, tuwag kamo ka-preparad. Dira, in kaso ganing nga kamo maging subject sa operation, di lang sang PDEA, kundi sang taga-BCPO. Ginatilawan nyo gid si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Action Hotline. Diba si way pamalabutan ang chimpo nyo, sigian nyo na. Ulatan nyo gid ang chimpo. Kamo naman ang mangin target sang operation sang kapulisan. Action Hotline. Analisa Linas. Nya barangay 1 hinigaran, monitor lang kami Helen Huesna. Salamat gid, no? Ray Maricano Halyasgo. Basa ko na ni Kaina. Thank you, thank you gid sa inyong pag-monitor. Action Hotline. Way na ko galing tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, ang iban nga way tamalabutan ng maminsay karon na lang sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Ato lang sining nga panugyan sa publiko nga muning ginasulit ko gid masami para nga maging kampiyon ang aton ni kayong lawas, mabakod ang immune system, para nga bisan ano pa dira nga mga virus hindi dali makatapik sa aton. Ang ginarekomendar ta ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule NT. A combination nga magkapasiguro gid nga manginami ang kondisyon kalawas. Ta kay number 1, kung mabakod ang immune system kag resistensya sa lawas, hindi dali-dali makatapik ni ang mga balatian sa imo. Mani-immune booster siya mo. Kag kompleto from vitamin A to zinc. No? Vitamin A to zinc. Tikon, bisan anong ginakaon mo, kadadlaw na mo damo kapag kaon sa babawon lamisa, dakon, di malang kompleto sa vitamina kag minerales. Useless, bisan anong gasto ta. Pero parisi bala, sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kag may tea, amo niyang perfect combination para sa mayo nga kondisyon sa lawas. No? Ang nami pagin, kay nagabuling ini, agod nga masolbar ang aton problema sa insomnia. Action Hotline. Tandaan ini nga mga produkto mabakal sinusuki dira nga mga drugstores, mga butika, malapit sa inyo tagsa ka mga lugar. With Action Elmar Madera sa technical side, back up ta si Action Eden Aboso, kag Action Elry Dotilio. Sa ako naman Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,